Maayong adlaw, Negros kag Bacolod. Yari naman kami para magadulong sa inyo sa mga nagakinatabo diri sa CLMMRH kag sa Isla Sang Negros. Diri lamang sa The CLMMRH Insider. Sang pagsulod sang bulan sang Setyembre, nagsugod na naman taas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sa sininga semana, pila ka mga ospital sa syudad ang nagdeklarar sang full capacity para sa mga COVID-19 nga pasyente. Isa na dira ang CLMMRH bilang nagaisahanon nga Government Referral Center sa syudad. Hindi namon kagustuhan pero sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya, napuno ang amon emergency room kag COVID-19 wards nga sang Setyembre 14, kinahanglan anay sang CLMMRH magsira sang amon pertahan para sa mga pasyente. Ano bala ang ginatawag nga surge capacity kag paano ini naton mahibaluan? Mayong adlaw sa ato mga pumuluyo. Ako si John Michael Gabriel Zaragoza, ang inyong Public Information Officer sa Hospital Emergency Incident Command System at the same time ang Hospital Statistician. So ang surge capacity amo ni siya ang kondisyon nga ang mga kaso sa COVID-19 nga nagasaka kag ang demand para sa serbisyo medikal nagasobra na sa normal naton nga mga kapasidad. Amo ini ang mga sitwasyon nga ginalikawan sang aton nga hospital para hindi naton makita ang aton mga pumuluyo nga nabudlayan mangita sang iban nga hospital kag kundi indiin pa magkadto para magpabulong. Isa gina ka masubo nga senaryo nga hindi namon gusto. Hiyara kita apat ka klase nga mga parameters para gina-consider para mag-determine sa aton mga alert level status kag classification ng high risk transmission. So una nato ginabasihan ang ginatawag nga 2-week growth rate. Ikadua, amo na siya ginatawag naton nga average daily attack rate ukon ang ADAR. Ikatatlo, amo ang ginatawag naton nga positivity rate kag last amo na siya ang hospital care utilization rate. So unahon ko describe sa inyo ang ginatawag nga 2-week growth rate. Ang 2-week growth rate mismo sa word niya nga 2-week, meaning duha ka semana, ginasuma naton ang mga tanan nga kaso sa COVID-19 kag ginatan-aw kung nagasaka kag kung gapanaog ang mga kaso. Kung positive ang aton nga growth rate, mean to say gapasaka pa si COVID-19. Kag wala pa signs na makita naton mapanubo. Kung negative ang aton na growth rate, dira ang aton na sitwasyon nga na-control naton ang mga kaso ng COVID-19. So, samtang positive pa siya, kagasaka pa naog na dira, hindi pa naton ma-determine kung na-control gid naton si COVID-19 case sa aton nga palibot. Ikaduha, amo nang natawag naton nga average daily attack rate. So, si average daily attack, very important kini siya. Kaya amo ni siya ang average number sa mga kaso na ga-describe for every 100,000 people in the population. So, kung ang imo nga average daily attack rate na compute as 15.86, buot sin ganon sina nga may ara ka 15.86 or 16 katao sa every 100,000 people nga diri sa aton nga populasyon nga na-infect sang COVID-19. So, for example, si Negros o si Bacolod City, miyara 600,000 population. So, buot sin ganon, 6 times 15, amo na siya ang kadamuon nga pwede ma-infect sa COVID-19 cases for the 2-week period. Okay. Ikatatlo, ang positivity rate. Ang positivity rate, amo ni siya ang number of cases na naging positive sa total number of specimens na gimbasa sa aton nga laboratory. So kung mataas imo nga positivity sobra 15, buting ganon, damo gid kaso sang COVID-19 cases nga ara lang sa palibot naton nga wala ta kabalo basi nak makuha man naton. So perti ka delikado kung taas imo nga positivity rate. So kung ikaw taga kita sang numero nga sobra sa 15, dapat ikaw alert ka nga hindi kasagi sa makisalamuha sa iban nga tao kay tungod wala ka kabalo basi ina nga tawo positive man. Last, ang ginatawag naton nga hospital care utilization rate, which amo na dira gasulod kung si Corazon Locsin. Si hospital care utilization rate, amo siya ang numero na ga-describe kung pila na bala sa katre na gindedikal sang hospital
whether ICU or non-ICU, kung pila na ang pasyente ang na-admit namon. Kung ini siya maglabot 100%, buti nga wala na kami bed available. Kung nagalabot kami 70%, mean to say, ara na kami sa critical stage na pwede dasig na lang maubos ang amon nga mga katre. So, amon ni siya, guys, ang amon gina-avoid na matabo sa aton nga hospital. Kaso, hindi ginato may bitar nga malabot ang gilapit na lang ang 100%. Samtang padayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya, nga posible tungod sang makalalaton nga Delta variant. Ano ang mga isyu kag problema nga ginaatubang sang CLMMRH sa subong nga tiyempo? Good day. I am Franklin Tumaneng. I am the current Incident Commander and concurrent Operations Chief of the Health Emergency Incident Command System. Before answering that question, I would like everybody to know that there are 4 essential aspects of disaster response. No? Number 1 is the staff, which pertains to our healthcare workers who are taking care of the patients in this hospital. Number 2 is the staff, STUFF, which is the life-saving equipments like the ventilators and the PPEs for our healthcare workers. This also includes the medications that we give to our patients. No? Number 3, the space. This pertains to the area where the patient is confined. This also includes the number of beds that we give to the patient. Number 4, the strategy. This consists of our policies and guidelines that we should follow during the time of pandemic. To answer your question, we actually have 2 major concerns. No? Number 1 is the space, and number 2 is the manpower or the staff. Number 1, our space actually is limited to the confines of our 2.5 hectare compound. The DOH mandated CLMMRH to allocate 50% of their authorized bed capacity of the hospital. No? Our authorized bed capacity is 400, and we should allocate 200 beds to accommodate severe and critical cases. Allocating 200 beds for COVID patients entails allocation of more healthcare workers. No? Amo na yung problem tas number 2 is the staff. So we can only accommodate a certain number of beds with the staff that we have. So we are constrained to accept only 113 to 115 beds. Aside from the manpower constraints, no, we cannot just say na kumpleto ni sila tanan. We also have healthcare workers who were affected of COVID. So they are healthcare workers who are on quarantine. So naganubo pagid katapat ang aton nga healthcare workers that could serve 115 to 120 beds. So amo na ang problema naton, how to fill up these remaining beds to be functional. Pero ang management ng CL wala man kapabaya. Kabalo man sila some problems, so they need to act on it. We have been requesting for manpower, more healthcare workers sa DOH. However, wala man gihapon nag-abot until now, but fortunately, bisan sa gamay nga paagi, nag-hire ang CLMMRH sang additional manpower coming from the funds of the hospital. So we are able to have additional of 19 nurses and 6 nursing attendants and institutional workers. But we don't stop there. We can still continue to ask for help because nobody knows when this pandemic will end. No? We strive to serve everybody, including our healthcare workers, as much as we can.
no? We have actually increased the orders of our PPE. We already have increased our oxygen delivery to hospital from 250 to 300 tanks per day. This is in anticipation of the surge sa emergency room. I hope the public would understand na hindi ka-handle ang Corazon Locsin alone to accommodate all their patients because we have these constraints, no? The management's primary concern is to ensure the safety and health of our healthcare workers. Ginatinguhaan sang CLMMRH nga hindi maglabot sa surge capacity ang ospital. Ugaling, amon ginapahibalo ang komunidad nga ang matuod-tuod nga pagtapna sa ginatawag na surge yara nakasalalay sa inyo. To the healthcare workers, no, please extend your patience. But kaya tagin ni the management will back us up whatever happens, no. We will ensure to you that you will have a safe environment, no. We will ensure na wala gid may matabo sa inyo and your family. To the public in general, I appeal to you to follow the basic health protocols advocated by the Department of Health. That's all. Bago kita magtapok, ang CLMMRH nagabaton lamang sa subong sang extreme emergency cases. Para hindi mabudlayan ang aton mga pasyente, yari ang mga hospital hotline para sa coordinated transfers. Para sa mga nagakinatabo diri sa CLMMRH, like and follow us sa Facebook kag Instagram. Mga kasimanwa, padayon kita nga magahalong kag magobserbar sa mga health protocol ilabi na gid sa subong nga tiyempo. Kita ay kitaliwat sa masunod nga episode. Sa liwat, buligi kami sa gihapon nga maserbisyohan namon kamo sang maayo. Ini si Ray Mirasol para sa The CLMMRH Insider by Horizon.